ang pagdayaw sa Ginoo bisan sa panahon sang kapikaduhon o kon sang kahamungaya. Kag kun ini kabahin na sang aton kaugalingon, ini isa ka kadalagan sa pag-alagad naton sa Ginoo kag ini magadulong sa aton sa walay kabuhi nga walay katubtuban. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kung pagsiding ng aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host. Kag sa siningatiyon ako nagakalipay nga may-ari kita duwa ka mga batikan nga mga guest sa sini nga pagtuon naton mga kauturan, puros initanan sila mga doctors. Kag ako nagapati mga kauturan nga may-ara gid sila nga ikahatag, ikabulig sa aton nga pag himudos sa pagtuon kag pag tungkad sa aton nga leksyon sa sini nga simana. Ang ako nung napakilala sa inyo, siya ang aton nga dean diri sa School of Theology diri sa CPAC. Wala sang iban si Dr. o kon Pastor Victor C. Montaño. Pastor, mayong adlaw sa inyo. May adlaw man, Doc, kag madamong nga salamat sa liwat sa pag-imbitar mo sa akon sa sini nga programa. Kag ako nga ginatamyaw ang aton nga mga viewers nga padayon nga nagasubaybay kag padayon nga nagapangamuyo sa nga programa, kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton tanan. Yes, salamat gid Pastor Montaño sa imong nga pagbaton sini nga imbitasyon. Ikaduha na ko nga pakilala sa inyo mga kauturan. Siya ang aton nga Human Resource Director diri sa CPAC, isa ka dako nga obligasyon kag isa ka sensitibo nga department diri sa CPAC mga kauturan. Kag isa man siya sa aton nga mga professors sa aton nga diri mga kauturan sa CPAC, labi na gid sa School of Business and Accountancy. Wala sang iban si Dr. Juas Makalipay. Doc, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Salamat liwat sa pag-imbita mo sa akon diri sa imong aton nga programa. Yes. Kag happy Sabbath sa tanan namon nga mga viewers. Isa naman ini kation sa pagpasalamat pagdayaw sa adlaw nga ibaw paghulay nga ginhatag sa aton sa Ginoo. Yes, kanami Doc Juas sa imong nga statement. Isa naman kahigayon sa pagdayaw kag pagtuon sa Ginoo. Ari na kita Doc Joas and Doc Vic sa Lesson 9, A Life of Praise. Ang kabuhi o kung ang kinabuhi sang pagdayaw para sa Agosto 20 tubtob Agosto 27. Apang sa hindi pa akon anay tagaan higayon ang pagpasalamat sining mga tao sa luyo sining aton nga programa nga kun wala siya we might have hard time pagpadayon sining nga programa labi na gid sa aton nga radyo program. Ang mga magulutod Gina Pihidero Ilomer kag Alex Pihidero. Ang mga magulutod Marlene Jamie and Anneli Trino. Ang mag-asawa Luciano Junjon and Goldie Juligi Jr. Ang mag-asawa Jet and Susan Caro. Ang mag-asawa Johan and Myla Susana. Ang mag-asawa Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Engineer Rulin and Ninita Dapat, mga kauturan. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa inyo. Amon man ginatamyaw, amon mga kauturan nga mga Ilonggo speaking, hindi lamang diri sa Pilipinas, kundi bisan pa sa iban nga bahin sang kalibutan. Kabay pa nga ang Diyos,
magapakamayo sa aton sa siningatyo. Sa hindi pa kita makautor magbasa sa aton sadsaran nga teksto, aton anay iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginuyari kami nagaduko sa amon mga ulo. Nagapasalamat nga ikaw naman magahatag sa amon sang kahigayunan sa pagupod sa amon mga kauturan, sa pagsaysay, sa pagtungkad, kag sa pag-siding sang leksyon sa eskwela sa Batika sa sininga simana kabay pa nga ang balaan nga espiritu magahatag sa amon sing kaalam kagamon ini mabalon sa amon tagsa ka mga iglesia sa adlaw nga inugpahuway sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Doc Joas ang aton satsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto subong tion makita sa Pilipos chapter 4 verse 4. Akong basahon, magkalipay sa gihapon sa Ginoo, sa liwat magasiling ako magkalipay. Amen. Okay, sa English, nagasiling siya, rejoice in the Lord. Again, I say, rejoice. Philippians 4, verse 4. A praise, a life of praise. Doc Jo and Doc Birk, a life of praise. Mahapos sa tao o kung sa isa ka Kristuano, ang pagdayaw sa Ginoo kung ara sa kamangayaan. Pero it is very challenging kung ikaw yara sa kapikaduhon, rara sa problema, ara sa masakit, ara sa kaperdihan. That's really a challenge. Pero ang atong leksyon sa sininga masimana, kagamuni ang atong tunan mga kauturan, kung paano naton ma-maintain. Ini ang aton kabuhi sa pagdayaw sa Ginoo bisan pa sa very challenging time. Okay. So, amuni ang aton nga tunan kung paano naton ma-maintain ina nga kabuhi nga permi lang nagadayaw. Okay. So, amo na siya. Sa aton nga Sunday, Doc Joe, ikaw ako unahon. Yes. Framework of praise. Ini ang lesson diri halin sa experience ni Pablo. Oh, nga bisan si Pablo kapila na gin Bartolina, kapila gin priso, kapila gin haboy, kapila na kwan sa dagat na shipwreck. Yet ang iyang nga sulat sa iyang mga sinulatan labi na gid sa Pilipos 4 versikulo 4 to 7 nagasiling siya rejoice. Amo na nga ton sa sarang nga teksto. At Jo, ano ang behind sini nga despite of the challenging life ni Pablo. Sa tanan nga mga apostoles si Pablo among grabe nga yan. Yet makasiling siya, rejoice in the Lord. I say again, rejoice. Salamat pastor no. Yeah. Ang framework sang pagdayaw. Pagpasalamat pastor no. Ini siya kaangay sa isa ka pagtuo mo sa Ginoo. And sa Greek word pastor sang definition sang praise, ginahambal dira nga it means to sing, To sing. to tell, Yeah. to give, Yeah. To extol. or Yes. to confess. Confess. Amo na ang Greek word sang pagdayaw, Pagdayaw. pagpraise sa Ginoo. In other words, in simpler terms pastor, nagasiling diri it means to be thankful to God. Yes. To God's blessing and to declare that God's good news. To declare God's good news to others. And you cannot do that, Pastor, kung wala ka sa pagtuo. Amo na ang framework Yes. sa akon nga personal nga aspeto. And that's correct, Doc Joe. Kanami isang punto mo. Kahit si Pablo yabisan amo nang na-experience niya. Nga damo iya na-experience nga mga kabudlayan. Yet, natungkad yagidyaya ang kung sino ang Diyos. Kung sino ang Ginoo. Natungkad giniya kag hindi na ma-question ang iya experience on the goodness of God. Pero ti amo na blang atunan sa nunigad ng mga panahon nga bisan ara kita sa Ginoo, don't expect nga everything will be bed of roses. Nga kalipay lang tanan. Life in Christ is very challenging on the ground of big. Nga ari pa kita sining kalibutan. So si Pablo tungod sang iyang na-experience yan sang kaayo sang Ginoo, amo na nga bisan kapipitan nagasiling siya.
let's rejoice. Okay. Yes. Doc Beck, anong imo mas tugda diri? Ang teksto nagahambal pala, Doc, nga we need to rejoice always, no? Always. So, ang framework ang ginahambal sa Pilipos nga bisan ano pa nga circumstansya mag-aabot, kinahanglan maga-praise kita sa Ginoo. Aton nga dayawon ang Ginoo, no? Hindi lamang ang aton nga leksyon naghambal man nga bisan pa sa aton nga kinuwi daw hindi kita pwede daw batok kina sa aton bala nga mag-praise kita. Kinahanglan magadayaw kita sa Ginoo. Anong rason sini? Nag-abot sa ako, no? Anong mga rason sini? Una sa tanan, Doc, we are created for God's glory. Klaro gina sa Isaiah 43 versikulo 7. So, nga mag-praise kita, bungod kay amo na ang aton nga, amo na built-in bala naton, gin-create kita sang Ginoo nga To praise Him. So, bisan pa ano nga circumstansya mag-abot, kay bangod dira kita amuni ang aton nga ginatawag nga tinutuyo nga pag-create sa aton Ginoo magadayaw kita sa Ginoo. Hindi lamang sina kundi nga kinahanglan magadayaw kita bangod kay ang object bala sa atong praise ang Ginoo mo, no? Hindi kita magatulok sa circumstansya. Kaya ang circumstansya sigurado ko gid nga may ara malain, may ara man maayo. Pero kung malain, hindi kita hindi kita magadayo sa Ginoo. Kung maayo, magadayo lang kita. So, it's not the circumstances. Kundi, bangod kay ang object, amo nga ang Ginoo, kag dalayawon siya, bangod kay Diyos siya nagtuga sa aton, dayawon gid naton siya. Kag ti isa pagid Doc Beck namin sa imong punto. Isa pagid dapat gid sa dayon because He is worthy of our praise. Ang ngayon siya nga dayawon. Kita ya hindi ang ngayon dayawon. Damo kita ya sa mga kakulangan. But God is worthy ang ngayon nga dayawon because He is God. Madugang po, Doc, ha? Sa damo-damo nga mga rason nga naton idayaw ang Ginoo, isa sa mga rason nakita ko diri is because number one, God created us. Yes. Kadua, God is love. Ikatatlo, He has already won the great controversy through the life and death of His Son Jesus Christ. And ikaapat, He has promised us life eternal. If we remain faithful. Muna, Doc, nga kung wala siya, wala manggid kita. That's why damo ganing kang kita kung isa may mga tendency kita nga mga tao nga nagapasalamat sa mga tao nga nakabulig sa aton. Pero ang ilaga ni bulig, yung mga tinipsing lang na yan, it is just once in a lifetime nga pagbulig. Yet, grabe ang pasalamat. Much more sa Ginoo. Nga ginpasaylo ta sa aton mga sala. Gintagaan kita sini nga kaigunan pagkilala sa iya. And the opportunity of future life. Eternal. And that's, yes. May arap magidugang. Ining ginahambal yung framework of praise bala, for praise bala, Pastor. Ang circumstansya bala diri nga si Pablo ato sa prisuhan, no? Gani. Ang tendency gid naton nga kung ara kita sa kapipitan, we are inclusible, hindi kita magkuhan, hindi kita mag-praise siya. Kay kabudlay mo, kabudlay gid ya. Ang tendency na kung malipay kita, hindi mong gihapon kita mag-praise kay nga man malipat kita kay ara na sa kamuyaan mo. So circumstances is not the good kuan bala ining siyang talaksan sang aton nga pagdayaw kay nga man ang atong pagdayaw kinahanglan gid nga naka-focus gid dira sa Ginoo because He is the object of our praise. And we are according to our discussion here nga we are built because of that built-in bala daw ang nang design na naton. Kanami ang mga angels were created to praise God. The same with us, we were created to praise God. Galing kung kaysa nga ato na pagdayaw sa Ginoo, nagadepende sa circumstansya. Kung tagahan kita nami, madayaw kita. Pero kung hindi man ta magdayaw. And that's the point. Pero ang atong leksyon kasi worst or good time, that must be a part of our lesson. Doc Vic, sa aton nga Monday nga leksyon, panaglibot ang mga Israelinon over Jericho 7 times. Silent sila, hipo sila paglibot sa 6 kalibot. Pero sa kapito, they were told to shout together with the trumpet. Kasi siguro mabatkuan mo ang grabe ang impact ng tingog. Dayon naguba ang Jericho.
may linog ba lang nitabo? What is in their shouting? Nga nagbubagid ang walls ng Jericho. Nalumpagid. Mayon ang question na Dr. Mado. May isa ka theory nga nagagwa diri nga bangod sa ilang nga tingog because of their praise kay damo tumong nga mga katawhan. Madamo sila bangod sina na nauyog ang Jericho kag na-collapse. Kay hambal sang theory kay ang Jericho ara nakabutang sa isa ka balak close nga environment. Na bangod sila nag-vibrate ang surrounding kag amo na-collapse ang isa lang naka-theory sa pero kung basahon nato ang teksto nagahambal diri nga before sa gira before nila palibutan ang Jericho nagahambal dira klaro dira nga si Joshua nagplano kung ano ang himuon nila sa pag-atake sa Jericho kaya ang Jericho tag-as ang walls mo samtang siya nagaplano nakita niya ang the angel of God so anong ginhimo he fall down okay but sila nag-worship siya he praised the Lord and later on pagkatapos sina kung basahan nato ng istorya gin-instructionan siya sang Ginoo no instruction amo ini ang himuon ninyo buhaton ninyo because the battle is mine amo nang himuon sundo nyo lang ni no pagkatapos ang palibot niyo sa pila ka beses you need to shout and then fall down that's an act of praise and I will do the best I will do the rest kag amo na ang natabo praising God in the context of the battle of Jericho tama ka importante kay ang Ginoo gali ang amo ang nagakuan amo ang nagahimo kung ara ang ginatawag ba ang espiritu sang pagdayaw sa aton ang Ginoo mismo ang nagahimo sang iyang masaran para sa aton nga mga crucibles correct mga kauturan damo kita sa mga walls mga pader sa aton kabuhi mga pader nga daw hindi naton mataklas di naton ma-overcome pero dog joke ang isa gali ka idea nga it is just a matter of praising God praising Him katulad man sa Jericho maguba ina nga mga pader nga mga wall sa aton kabuhi yes kanami gid pastor ang experiences ng Israelites no it is a test of faith yes. sa Ginoo sa ila interesting to note ang pag-instruction sa Ginoo kay Joshua nga malibot kamo 6 times yes. sa diri sa pastor sa nabasahan nakon sa mga commentary sa galibot sila pastor humanly nga perspective tan-aw ka taas ang wall fortified walls tapos may mga soldiers ready na to ang advantage ato sa ila ang disadvantage ato kamo sa dalo mo all the disadvantage human could think ara mahuna-hunaan sang mga Israelites but then they follow the instruction of the Lord dira pastor nakita gid dira sa Hebrew that God wanted them to see that if they would only trust fully and completely in Him He would take care of them yes kanami amo na mga kauturan nga sa aton mga problema bala nga daw kataas nga mga pader let's just praise amo nang siling ni Samuel sa David shout with praise aton isinggit ang nga pagdayaw sa Ginoo and that walls of problems before us will just simply fall down ari naman sa kay Silas kag sa kay Pablo gihapon nga okay hindi kalini sa Tuesday. Dok, ano nakita mo di sa Tuesday? Atong tatlo ka mga practical insights halin sa kay Charles Spurgeon. Kabalo kita, si Charles Spurgeon is a very good preacher. English preacher during his time. May tatlo siya, may libro sa ginsulat, The Practice of Praise. Ano ning tatlo ng mga suggestion ni Spurgeon. Salamat pastor. Ako nang i-share nga naghatag sang idea sang basihanan si Spurgeon kung paano kita magpanginabuhi nga sige praise sa Ginoo. Kay hindi naton attitude kis mag-praise because of circumstances. Gatan-aw ta sa pero may ara sa tatlo nga gin-share. Una, exercise praise or practice praise as we look around us. So tan-awon mo ang palibot nimo, makita mo pastor ang beauty sang creation sa Ginoo. You are existing, nagaginhawa ka, it's because of God's creation. You need to appreciate people around you so that you will continue to praise. Ikaduha niya nga suggestion to continue practice or develop practicing praise sa Ginoo.
you need to remember what we have seen and experienced Yeah, and dira sa Ginoo. Kaya kaysa pastor malipaton kita mo. Ang aton nga na-experiencehan, ang aton nakita around us, malimtan ta because kisa siguro sa aton nga maayo nga sitwasyon sa sumbong nga panahon. But then, again, Spurgeon reminds us, para makapadayon ka mo pagpasalamat sa Ginoo, you need to what? Remember what we have seen around us. Ano nakita natin. And then, Katatlo, Pastor, praise is practice as we talk about it. Meaning to say, Pastor, hindi ilang taguon mo. Yes. Ang na-experiensyahan mo bilang nga gugma, nga blessing, ginhatag sa Ginoo, at pagpakamaayos ang Ginoo sa imo, you need to Share. tell. You need to tell people, share to people the love, the goodness of the Lord. Amen. And that's it. So it should be a part of our life. Yes. As what God has given us through creation. And then, ano ang aton nga nakita palibot sa aton. Kag kung ano aton na experience yan, we have to share it. Yes. Doc Vic sa aton ng Wednesday, si Paul and Silas. Oo. Liwat the same question. Na nag-earthquake, pwede na priso sila. Ginbartolina sila, ginbutangan patalikala. Ang kamot kag ilang atil, hindi sila kapalagyo. But when they started to sing that evening, bisan galabhag ang ilang mga likod, grabe ang ilang mga bunol, kag mga labhag nila, nga daw grabe gid ang kasakit, ang pain. Yet, ilan lang ginkanta. And then, naguba ang prisuan. Ano na ang pagtuloy? Amo man gihapon pa sa natabo bala sa kwan inang natabo man sa Jericho man o kag sa natabo sa Jericho nga may circumstansya mo. May circumstansya diri sa kay Pablo may ara man sang circumstansya nga sa diin ara sila sa prisuhan. Prisuan. But praise is a way of life for them, no? Yes. Amo ni ang ilang kinabuhi mo gikabuhi na either malipayon sila or ara sila sa crucibles, padayon man sila sang pagdayaw sa Ginoo. And ang implication ni pastor is missional bala. Kay during that night ang natabo bala after sa pagpakita sa Ginoo sang iya nga gahom nakahatag siya sang mensahe dito sa jailer mismo. So amo na nga dapat naton tan-awon nga kung padayon kita nga nagadayo sa Ginoo bisan ara kita sa problema maano ini makatakod ini sa iban kag ang matakdan mabag-o kung makita nila kag amo na tabo sa kwan sa Amo na, yes, Doc, joke nami. Amo na mga kauturan. Nga bisan ano ka sa aton kapigadong mga Adventista. Way ta pagkaon, yet nga panimalay kita gakanti kalawilaway ta kada aga kada hapon. Matingala aton sila nga wala man na sila pagkaon gani pero nga they have still the reason to praise. Kag amo ning natabo sa jailer. Natingala gid ng jailer, Doc. Alam mo, Pastor, it is a form of, ano ba Pastor? Praising is witnessing. Kasi kung namin iba nga, sa ato ikaw yung butang natin sa atong pamilya, naga-worship kita aga, ibisan wala kita. Wala kita may makaon. Pero mabatian sa aton nga mga neighbors, in spite sa inyo nga kapigadohon, you're still happy and praising the Lord. Amen. Amo na ang pinaka namin nga praising and witnessing. Nga ang jailer actually sa sinistorya ni Pablo kag ni Silas, ang important character diri ang jailer, ang guard. Kay di na pagka ang Roma nga rules, ang mga guard basta mapalagyuan sila sa mga priso, patay ang ilang sentence. Wala nagpalagyo. Wala nagpalagyo sila ni Silas nga bisan nakalibre na sila. Iban pa nga mga nga na priso wala nagpalalagyo. That's why kadako nga witness. And dira Pastor, jailer ha. Attempted to commit suicide. Yes. Pero nakita ni Pablo, he shouted, "Ari kami di, okay lang kami di." And then the jailer kneeled down in front of Paul. According to the dito sa nag-surrender. Nga paano anong buhaton ko para ako maluwas. Ang ini nga pamangkot, what must I do to be saved? Hindi lang save physical, but save spiritual as well. So, wala takay balo ka tabo sa jailer. Most likely na converter ni Pablo. Ini nga jailer. Pastor Vic, Doc Vic, weapon that conquers sa aton nga Thursday nga leksyon. Oo. Si Josaphat. Anong natabo nga
nakita sa mga katawan, damo ang mga kontra. Di siling Josaphat, wala kita mahimo. Ang una nga ginhimo ni Josaphat, he asked God. Anong result? Kaangay man to sa natabo man sa Jericho, Doc, no? Nga ara sa konteks ang giyera, no? Ang praise ara gid mo sa permi sa konteks ang giyera, crucibles. Makonek man nato ni sa panahon man sa panahon ni Moses man nga ara sila sa atakiho na sila sa sang Egyptian army nga ang pihak bukid, ang pihak bukid kag ang atubangan nila dagat, nagkuan sila, nagtabok sila kapag tapos nga ginfulfill sang Ginoo ang iya nga promise, and then Miriam praise, no. So sa sining nga aspeto kung atong tanawon ang narrative, atakihon sila sang kontra mo ang mga Ammonites kag ang Moabites nag-combine sang kag ang istorya nagahambal nga ang mga sundalo sining mga kaoy like multitudes, so like the sands of the sea. Nahadlok si Josaphat kung ano ang himuon niya. Kag nagapasalamat kita kay instead of looking for other solution, dito siya nagkadto sa Ginoo. Di gintudloan siya sa Ginoo kung ano ang himuon. Kag amo gisunod man gihapon Josaphat ang iya nga ang mando siya sang Ginoo, kag amo na ginpauna niya ang mga singers niya, no? Pauna niya kag gikantahan sila ano, kag amo na ang Ginoo ang naghimo na God do the rest. He created a kind of confusion kag pinatyanay ang mga kontra. Unconventional way of fighting. Nga mo yan, nga ipauna, imbes yung mga soldado, mga tangke, ang ginpauna mo dito, attack, magbato sila, singers. Yes, Kaya ang gira na, they are not the one fighting because the battle is the Lord's battle. So, amo nang, unahon ang Ginoo. Amo na kung sa circumstansyang mga crucibles, unahon gid ang Ginoo gid. So, kaya ang Ginoo na maghimo sang tanan. Ang tanan na ito nga problem, basta unahon ang Ginoo, it will be so. Yeah. Yes, Doc. Yeah, that's why in the commentary, Doc, it was mentioned there that Israelites were victorious if they are fighting with the Lord. With the Lord. With the guidance of the Lord. Yeah, the Lord. Pero most of the times when they don't neglect God to be part of their battle, they lost. Gin-specify gid nga buot sing ganun, pastor, sa aton padalaganon sa kinabuhi sa kalibutan. If we don't have that attitude of praising God always, which is also one way of developing our faith in God, wala kita, pastor. Yeah. Aton ibutang sa practical nga lason. Ang aton mga problema hindi na dako kumpara sa aton nga kakusog. Mga utang ta, mga balatian ta, mga problema ta sa kabataan ta is much bigger than the strength nga aton makig-away. That's why the only way for us to be victorious is to defend. Pagsalig siya. Kag sa una yung pag-gira, pastor, sa unang mga kapanahonan, ang gira hindi it is a war of gods. Kung sinong dako nga Ginoo, sinong gamahanan nga Ginoo, amo na ang ila konsepto sa ina. Kaya ti ang kada nasyon may mga gods mo. Ti away na of gods. And this is it. Ti ang God ya sang Israel is God in heaven. Kumpara sa mga gods ang iban nga mga ni. Ti kung kaysa, ginaalaw sang Ginoo nga ma-defeat ang Israel. It is because nalipat sila. Ang ilay kali ang Ginoo ara sa babaw gamahanan. Yes, Doc. Amo na, sakto pastor, I will agree nga ang gira sa una, involved gid man sa mga Diyos kung sino nga nasyon. Sino nga nasyon ang ilang nga Diyos. Amo na kay nga man may ara ng mga standard banner na sila mo. So kung sino tong standard banner, tanang Roma may ara eagle. Ay kapati silang eagle, lion ang saka. So kasakay sa Israel, wala sila pero kapati silang may ara sang Diyos, Yahweh. Amo na siya ang nagahatag sa ila sang kadalagan. So amo na kay Josaphat, pauna gid niya ang ang iyang mga singers para magahatag sang gina-claim na gid nila bala mo ang praise ga katabo bala, Doc after sa event mo. After sa event pag may natabo, lugyaw ka mo. Pero kay Josaphat lain, giuna niya. Before ka magkaaway, praise ka. Tamo niya ang Jericho.
Amo mo na sa amo mo na sa Kay Diyos sapat before nga mag-celebrate ka mo, una gid nga buhaton is praise. praise. Yeah. Mga kauturan, when nagid kami panahon, daw siguro kadamo pag sa amon nga share. But nevertheless, tungkol nga wala panahon, I will just ask these people, akon mga guest, sa paghatag sang last word. Yes, Doc. Salamat, Pastor, no? Ang akong nga last words nga i-share sa inyo makita sa Habakkuk 3, chapter 7, verse 17 and 18. Ang experience ni Habakkuk. Yes. During this situation, their time, it was very difficult, but he still has confidence in God. Amo ni naghihambal siya diri. Even though the fig trees have no fruit and no grapes grown on the vines, even though the olive crop fails and the fields produce no corn, even though the sheep all die and the cattle stalls are empty, I will still be joyful and glad because the Lord God is my Savior. Amen. Yes. Doc Vic. Mga kauturan, ang matag-isa sa aton nga katubang sa ginatuog nga crucibles. Madamo nga circumstance nga magabot nga may ara gid sang dako nga problema sa aton nga kinabuhi. Ang solusyon sina mga utod, ara lang sa aton, built in kita nga gin-create sang Ginoo. I created you for my glory and praise. Praise the Lord. We need to praise Him kay amon ang isa kadako nga solusyon sang mga gumunta nga mag-abot sa aton nga kinabuhi. Kay nga aman sa panahon nga aton nga gin-praise ang Ginoo, mayara kita sa problema. Ang aton nga huna-huna wala na focus sa problema, kundi na focus dito sa Ginoo nga dako sa aton nga problema. Amen. Amoy nga aton himuon mga kauturan. And that's correct mga kauturan. Hindi malipod, may problema kita, may mga walls kita, may mga Jericho kita, may mga vast army nga nag-aatake sa aton. Problema sa aton mga pamilya, sa aton kinabuhi. Yet mga kauturan, dumdumon ta, nga hindi naton masarangan ini. So the best way for us and the best weapon nga ginhatag sang Ginoo sa aton is praising. Kanta lang bala kita mga kauturan. Ipakita lang bala ang aton pagdayaw sa iyo. And He will do the rest for us. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo. Sini aton nga Kabay pagtuon. Dok Big, aton ni Saraduan aton. Amay namon nga balaan. Tanan kami upod amon nga manugpalamati nagatanaw subong sini nga programa. May madamo gid nga mga sitwasyon nga mag-abot, problema nga mag-abot nga kung kisa Ginoo hindi namon ini masarangan. Madamo nga salamat Ginoo sa pagpahinumdum nimo sa amon pinaagi sa mga sitwasyon nga na makita namon sa Biblia nga kung kami dayaw sa imo, magasimba sa imo, magapray sa imo Ginoo, ikaw magabuligid sa amon nga mga problema. Kabay pa Ginoo nga ma-practice ni namon. This is our way of life, built in nga create mo kami pinaagi sini Ginoo. Kag tabangi man kami ang mga manog tan-aw nagasubaybay sini nga programa nga mahimo ining kabuton nimo sa among pinaagi sini nga lesson sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen.